Mga puso kapulisan, may duha na katestigo kung witness sa kamatayon sang apat ka miyembro sang pamilya Fausto sa Himamaylan City. Mga biktima ipaidalo man sa background check sang Commission on Human Rights. Sa Eileen Pedreso nakatutok. Sentro sa padayon ng investigasyon sang Himamaylan City PNP nga may makuha nga testigo nga magbulig agud matumod ang mga suspect nga nagpatay sa apat ka magpamilya. Sunod sa otoridad, may duha na ka mga persona nga magatindog testigo sa natabo. Actually, may personal knowledge sila mga brigadier doon sa kuhaan, lalo na isa natin na witness during the time of incident. So, ayun lang mamasok kung actually kinalo sa investigation natin ang isa ka witness natin na makuha ka na ng details pag-identification doon sa mga suspects na. Samtang nagapatigayon sa kaugalingon ng investigasyon ang Commission on Human Rights Negros angot sa insidente. Kabayin sa investigaran sa CHR ang background sa mga biktima. Isa man sa ilang nga ginapadalman ang report nga bago pa lang nag-istar sa Himamaylan City ang mga biktima. Kag kundiin gid sila naghalin. Most probably background sa na isang pamilya kung ano ang tabo nga nakasaylo dito sila sa Himamaylan City kag daw wala pa I think 1 year na sila sa Himamaylan City kuno basang according sa information ng police sa ambulance time. Pagaistoryahan man sang komisyon ang nabilin nga bata nga babayi nga amo lang ang nakaluwas sa pamilya. Matapos ang resulta sang investigasyon, isa ka resolusyon ang ipagwa sang CHR sa sulod sang Shin Cadias. Sa karon padayon ang pagbantay sa militar kag kapulisan sa lugar sa diin natabo ang krimen matapos nga gin-identify nga isa ka NPA infested barangay. Upod kay Ruel Bangoy ay Din Pedreso. One Western Visayas.